barbada blang nga gapa mo na to. Oo. Gahuganas na kuno nga do buhawi kakusog nga gasiyok ang Gasig na. andar sang dalagan sang sakyanan. Amot silingon do may guba na. Loose Babaw pa. break na. Loose break na, Loose dito break lang. na siya dito halin dira bala sa babaw sang una na saging. Oo. Pag loose break ya pagkatadlong dire rumikta, pagkarikta pagkalupok dito sa sapa sa suba di nagdalagan sa sulod gibilin niya cellphone kag gikuha iya nga motor kag nagpabaluto sa barangay nga may nadisgrasya karon kay si kapitan nga pamulada sa piyak. Ti si sugata na sila ni kapitan kay pagbati nila ni kapitan nga naglupok. Duha ka lupok, drum gali to kag pan siya disgrasya ti dinalakan sila. Duha ka lupok kay ang drum lima kabay ka drum nga buta sang krudo. Amo to naglupok nga nagsigabong ba ti ilagi kadtuan na amo to nakita na nga si Jordan may duwa pa siya nga nagsiling siya nganong tabangi ko ti gitabangan niya pero wala gid magdugay na patay ra kuno gyapon mutong ila inistorya gapon. Oo. Di na linggid ang ano man ang truckman. Halin sa Villasol kay ano ka kalawig ang paubos da? Ang dito sa ibabaw lawig man to nga dulhogon. Pero dire dito pa lang ya. Lawig na lang kay lawig pero dire kasagaran dire gid sila gakadisgrasya nga gariktada dire. Dire gini kasagaran gid kay nambal bong dire sila nagkakadisgrasya. Amot silingon madamo. Damo na. Atong ang sang Nobyembre 11 dire to nung pano aring agi sang single nga motor nga kliko dira ang amon nga man diri kakaw na nga halayan gi utod na lang namon kay noon dispat man dira ang bata nga baye kay patay ang duwawa ay mano astang driver pagka Nobyembre 28 na lost break naman ang kanter nga ato sa kanto man no nga gin taban niya ang puno sang saging amo tong wala sa naglumpat damo na diga ka disgrasya mga motor kay ang una gid dire natabo atong mover san usang ikundib nga amo na di agya nga nagawa man na daya ligido sang 2023 damo na di tungod kay gakalos break na sila dito ali na nga dulogon no galos break na sila ano man lawig gina nga ano nga dulogon lawig kay wala pa kadikage wala pa lang tawablan ninyo kay ang dito sa ibabaw medyo gatibusok ni na sa dayon pagkaabot sa ila balay siyang hinablos ko ni medyo patag. Ti kumpiyansa ka na. Pagka dulhog dira okay o nagkuan daw nagsigsag ang dalan ba daw gaminan og. Di garik labanan garik tana di. Nga wala niya og gilintam nanda sang kahoy para panagang. Hindi. Sang pag open na dire kay ang nag-open niya ang Bayawan City man gid nga mga ekwipo. Nagsiling na ko kay ning kuan mga ekwipo nila mga bulldozer tanan dump truck. Nagsiling na ko kay engineer Manangkel, singko engineer hindi na napagpusa ang bukid kay bali ning kuan na da sa ning depende aning depensa kon malus break kalin sa babaw mabangga karon kay gipusa gid nila nga ang tanan nga duta gihulog dito sa pampang gihulog nila kay para kuno nga siling ni engineer dong para nga ang dito sa pikas nga sakyanan makita na naton kay karon makita pa nimo kay damo na kaoy sa to pag open makita perte na di kataas nga bungyod ariyo gid depensahan ko kay hasta diri tangani kabay ila ni gubon ang amon balay ato pa sa piyak sapa hindi pa dire bago man na dire singko engineer hindi na nada pagguba kay amo na daya kay ara kabay ang dulona no na may lubi iya nada sa pakiisa ni Mrs. ban sa piyak kundi nagsugod na karon disgrasya sige na diga disgrasya lin pa sang siminto na mga pila ka bilog na hindi na maisip pero ang napatay amo pa lang man to sang Nobyembre 11 napatay ang bata nga eskwela sa Bayawan grade 11 dayon amo naman tong na segundahan karon nga siyam sila kabilogit on the spot mga pulo na